Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Pupot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 25 na bulan sa Mayo, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo karon nga adlaw? Manugtakop ng bulan sang Mayo. Supposed to be ikadua nga tranche na ini sa pagpanagtag sang gobyerno Special Amelioration Program. Pero porting problema, kadamo sang wala makatapos sa nagakaigo nga panahon nga gintalana sang DILG. Napunan pa sang iskandalo, wala kagtuo. Dihamak ka mga opisyal ang posible, mga tubang kaso kung mapamatudan nga may ganitanay sa pagpanagdaganay sang Social Amelioration Program, bulig sang gobyerno sa aton mga kauturan nga naigo sa COVID-19. Pero, ang ikadua nga tranche pananglitan ipanagtag, suno sa report, base hindi na pag-ipaagi pa sa local government unit ang bulig pinansyal. Sino ang posible nga magapanagtag sini? Ang mga kapulisan kag militar. Amo ang dako ang posibilidad nga magapanagtag sang ayuda. Suno sa Social Welfare Secretary Rolando Bautista, ang Armadang Kusog sa Pilipinas kag PNP, amo ang magalambot sa kabukiran sa mga isolated area kay kadamo sang reklamo kuno sa mga opisyal sa barangay. Pero may pila ka mga komentaryo nga nagluntad nga kung itugyan naton sa kapulisan, kag itugyan naton sa militar, ang pagpanagtag sang ayuda, labi na gid sa mga nabukid nga bahin sang mga kaprobinsyahanan, base kon may peligro pa. Kabalo naman kamo, inuntat ang pagpakiginunanon sa kalinong, wala man naton ginapangayo ang posibilidad nga may magluntad naman nga gamo sa mga kabukiran. Kagti, hindi sigurado kwarta niya mong milyon iniya ang ipanagdag. Wala kita gasiling nga basit delikado sa New People's Army. Ang punto naton dire, may mga tulisan, may mga pila kita ka mga grupo nga nagapangtulis bala. Ti hindi safe ang aton sini mga kauturan kon ipanagtag sa kabukiran kag pulis kag militar ang magapanagtag sini. Ang akon malang niya likaw disgrasyabla. Likaw sa kon anuman nga magluntad nga kinagamo naman. Gaginabo ganis barangay kag sa mga syudad lang kag ang mga barangay opisyal ang nagapanagtag ti kon kapulisan karon kag militar tumaklad sa kabukiran ka managtag to may bit-bit milyon. Hindi ayan nga may matabo, wala man natong ginapangayo, nga pila naman ka mga hindi maintindihan nga mga insidente ang magluntad. Lain niya, kung ihatag mo sa DSWD, amo lang punto bla ka kabudlay gid basta kwarta kung tagtaganay. May skandalo gid, may itanay gid nga matabo. Tiyan mo ini,
Lantawon ta kung balay ipadayunon gid sa aton gobyerno nasyonal nga itugyan ini sa kapulisan kag militar ang pagpanagtag sa ikaduwa nga tranche sining Social Amelioration Program. Depende na kinasandig man tanan sa nasyonal, tanan desisyon sang nasyonal, ginapangamuyo lang naton nga kabay pa mangin madinalagon ay kaduwa nga tranche sa pagpanagtag kung ara na sa kamot sang kapulisan kag militar ang tanan-tanan nga poder sa pagpanagtag sining Special Amelioration Program. Kabay pa, wala lang sa magluntad nga kalakasan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negro sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Standard Time, Lasais 42. Ako, upod man ako, sining karon aprobado sang sangko na panglunsod ang resolusyon nagapangabay sa IATF National nga ikonsiderar ang mga pangabay sang pila ka mga sikta, mga kasimbahanan. Nagpadala gali sulat si Mayor Bing kay Health Secretary Francisco Duque nga kung mahimo tugutan ang pagpatigayon sang misa nga may 50% nga attendance. Kaya kung pasugtan nato niyang ITF National, pulo lang katao mo ang pwede bangod sang social distancing. Ako magbukas ang simbahan, pabor ako. Kung ano ka man nga sikta, ano ka man nga reliyon, wala kabilinggan. Kahit isa malang ang inapatihan, isa malang ang Diyos. Kung may mga pila ka mga sikta nga nagtulhaw-tuhaw, respetuhon nato nina. Kung mabukas ang simbahan, may social distancing, okay man ko. Pero may ara ako nga ipanugyan sa aton mga kauturan. Bisan hindi magbukas ang mga simbahan, bisan hindi magbukas ang pila ka mga sikta, daw hindi man gid problema kung ang isa ka panimalay nga upod subong nga hindi pwede kagwa, ara ka sa sulod sa balay mo, para nga hindi ka malatnan kag matapikan sang COVID-19 nga kagaw, pwede malang kamoy ka pangamuyo sa sulod sa puluyan, tagsa ka pamilya. Kung ang leader sa sulod sang panimalay, ang amay, ang iloy, kung luyagid nga magpangamuyo nga hindi. May araya panimalay nga pagsugod sa pagkaon ka pangamuyo. May araya panimalay nga tagsa kagabi gatipon ka magpangamuyo. Ang botsilngon sa sulod sang balay, pwede man lang yan. Kapangamuyo. Pwede man lang makatipon na pamilya ka magpangamuyo, bisan nga hindi makakadto sa simbahan. Pero kung magbukas man siling ko, hindi iya problema. Upod man ako, kung magbukas man ang simbahan, kaya tidira sa simbahan, may mga pare, may mga pastor, na nagahatag bala sa pagsermon kag iban pa nga pagtulunan, wala man problema para sa akon. Pero, kung hindi giman pagpahanugutan ang pagmisa, wala ya problema man para sa akon. Depende na ya sa sulod sa panimalay, depende na sa mga gidikanan, depende sa isa ka pamilya. Pwede ka mo ya kapangamuyo adlaw-adlaw. Kaya ara na kita mo katipon kita sulod sa puluyan, ginadilian ka maglagaw, may mga kurpyo kag iban pa, hingalitan na to nini. Nga tagsa ka puluyan niya, dira na tutukuron ang pagpangamuyo, dira kita magtipon, kag magpangamuyo, daw hindi man problema, gid, para sa akon, kung mabukas o kung hindi ang kasimbahanan. Kung mabukas, okay man. Kung hindi, depende sa mga ginikanan, depende sa sulod sa puluyan, depende sa isa ka pamilya, mas manami ganiya. Kaya hindi ka mo kagwa sa puluyan, adlaw-adlaw, pwede ka mo kapangamuyo. Amo lang pananaw ko, ha? Kaya kadamo ya sa akon mga kilala, nga sa sulod sa puluyan niya, gapangamuyo sila, gatipon sila, kamati. Hindi ka man kalagaw. May mga korupyo kag iban man. Ang mga kabataan, Dubo 21, hindi man kagwa. Tigatipon ni kamo sulod sa puluyan, amo na ng panahon nga pwede kamo kapag pangamuyo, bisan hindi magbukas ang kasimbahanan. Action Radio Philippine Standard Time, Lasais 47 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non...
wa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 52 na. Daw mabulubog at gid no. Mabukas ang klase sa Agosto 24. Daw kabudlay gid kay damo gid ang nagapamalabag. Madamo ang mga opinyon nga naguluwa sa aton sa probinsya Bacolod on pasugtan mo lang ang aton mga opisyal hindi sila gustong magbukas ang klase. Ang gobernador ganilo yagan next year mo magbukas ang klase kag iban nga mga mamalida
Mintras tanto nga wala pa baksin, mintras tanto nga wala pa sang tambal ining COVID-19, daw mabulubugat gid nga magbukas ang klase mas temprano. Nadugangan pa sang survey sang Social Weather Station. Ang survey nila gapakita nga mga Pinoy, amak mo, ang survey daw 87% bala mo, ang nabalaka nga matapikan sang virus ang sinuman nga miyembro sang ila pamilya. So kung mag-amo sini, mag 87%, dako na nga porsyento, pilang bilhin lang. Ang bilhin na gadwa-duha pa. Di ko na mo ni kadako sa porsyento nga nagkakabalaka nga tapikan ang ila pamilya sang kagaw ining coronavirus, malayo nga ang ginikanan, magtugot sila kabataan nga magpadulong sa tagsa kabulutuan kung buksan ang klase sa bulan sa Agosto. Amo na silang ko daw mabulubugat ang pagbukas ng klase. Ako ang edukasyon para sa ako pinaka-importante man sa kabuhi sang aton sini mga kabataan, pero kung imo sinitimbangon ang alam, edukasyon kag kabuhi, more ka sa kabuhi, no? Natural na ya. Ano pala sa kabataan ng alam kung mautas ang kabuhi mo, tiyan mo na yung pananawan sa ginikanan. Pero, siya nasiling ko na, hulaton ta. Basi pa malang kaluyan bla, manang kagaw nga ni, basi ko malang may ara man niya makadiscover sang tambal sini, mas temprano. Kag basi kung madula man siya mas temprano, buligan ta pangamuyo, tingbon ta pangamuyo, ta nga madula ini siya, nga magbalik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Kaya bisan ano pa, hindi kita makasilingan normal ang aton pangabuhi, mintras tanto wala bulong, mintras tanto ara pang kagaw sining COVID-19. Tiyan mo na siling ko, daw mabulubugat ang pagbalik klase temprano, Agosto 24, kag ini, talakayon liwat nga tun-an subong sa Department of Education, Commission on Higher Education, tanan lang nga paagi, may mga gadget, gamito ng mga gamit sa sulod sa puluyan, ti bakal kasang mga laptop nga ni negosyo naman niya. Mga laptop na pandaron mo sa bilog nga Pilipinas, kag ng pilada ka mga komunikasyon subong nga binagubago. Hindi ay magkalabag down ini kung ang bilog nga kalibutan, ang bilog nga Pilipinas, magamit sini sa tagsa kabulutuan adlaw-adlaw. Amo na bla? Kadamo pa sang aton sini nga dapat plansahon. Tub-tub nga mag-abot ang tion, nga magsiling na kita, hilway na sa kagaw, balik eskwela. Pero mintras tanto nga wala bulong ining COVID-19, nagapati kuya, nga kabudlay magbukas klase. Kaya nagapati ako, laban, kung hindi ginman tanan nga ginikanan, hindi gidya magtugot nga pagkantuon ng ila kabataan sa eskwelahan kay kadelikado. Basi delikado mo, basi malatdan sang COVID-19. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable ang pagbalita. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, on minuto na bilin mapangot kita sa takna alas 7, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.